Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, CCTV Ordinance ang Bacolod i-review sa City Legal Office kasunod sa pagpatay kay Nuneco General Manager Pondivilla. Reports ang napatay bangod sa kolera sa Murcia, ipausisa sang alkalde. Sa balita national, 13th month pay sa mga contractual workers ng gobyerno ginaduso sa Senado. Pagpadasig sang importasyon sa masobra 60,000 metrika tonelada sang kalamay, ginapadali sang presidente. Sa balita international, World Health Organization nabalaka sa liwat nga pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa China. Sa sports, Bay Area daog naman batok sa San Miguel kag makaengkwentro ang Barangay Ginebra sa PBA Commissioner's Cup. Sa balita entertainment, Elon Musk ma-resign bilang CEO sa Twitter kung makakita na sang mabulos sa iya. Samtang sa balita espesyal, ato na istoryahan ang mga weird things nga nagapalipay sa isa ka adult. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Desyembre 22, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kagaksyon Boy Duran. Sa ato na balita sa lakat sang panahon. Last stress ni nga kagahon ang low pressure area nakita nini sa kalayon nga 215 kilometros nasidlangan naminhan nasidlangan sang hinatuan Surigao del Sur o kung 280 kilometros nasidlangan sang Surigao City, Surigao del Norte. Samtang ang naminha ako na northeast monsoon na nag-apekto naman sa Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng siyudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan, tubtub mabaskong uhiyop sang hangin, ang mabatsagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang, ang adlaw nagbutlak la 6:1 kaina, magatunod naman la 5:32 karon sa hapon. Ang temperatura mabatsagan sa 25 degrees Celsius, tubtub sa 31 degrees Celsius. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal. Iga-review sa City Legal Office ang CCTV Ordinance sa siyudad sa Bacolod. Inihagit pahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. kasunod sa kamatayon ni Nuneco General Manager Attorney Danny Pondivilla nga ginlutang patay sa Dalan Lacson. Suno kay Ting, nag-aapilar ini sa kapulisan nga masulbar ang kaso sang pagpanglutang para matagan sang hustisya ang pamilya. Dugang pa ni Ting, mas maayo nga may CCTV ang mga establishmento para mausar sa tion nga may mga insidente bangod hindi maliwat ang kaangay nga hitabo. Para kay Ting, ang ordinansa angot sa CCTV dapat mayaras ang access sa footage ang mga imbulbado kag hindi lamang ang kapulisan. Kilala ni Ting ining biktima kag sunod sa iya isa lamang katuig ang una sa iya ni Pondivilla sa law school. Tinguhaan sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod nga mas mapasangkad ang coverage sa city-issued nga mga CCTV cameras sa tuyo nga makakusang high-definition nga kopya sa mga hitabo kag sitwasyon sa syudad. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino nga sa existing CCTV ordinance, nagasentro lamang sa mga establishmento komersyal, rason nga nagpasalamat ini sa Benitez administration tungod bukas sa mga innovations sang teknolohiya. Ang palayag ni Espino angot sa pagpaayo sa mga CCTV kasunod sang natabo nga pagpatay sa isa sang iaabyan nga si Attorney Danny Pondivilla nga nagaserve bilang General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative. Ginakasubo man Espino ang balita sa kamatayon ni Pondivilla ang ginlaragway sini nga isa ka maayong abyan. Subong man nawagan si Espino sa madasig nga pagsolbar sa among nga kaso. Actually, ang CCTV ordinance naton is centered on the business establishments. However, si Mayor Albi may ara na and subong yung administrasyon kay si Mayor under the Benitez administration mas receptive sa pagbaton sa teknolohiya kag advancement sa technology si Mayor Albi. That is why nga pag-abot sang aton nga budget sa 2023 mayroon kita provisions for CCTV no. Although may ara na kita sinasubong but siguraduhon na pagid nga mas lapad ang coverage siya sang city nga issued nga mga CCTV cameras.
Si Bacolod City Councilor Alvic Torres Pino. Sa ibang paraton nga balita lokal, ginapausisa na ni Murcia Mayor Jerry Rojas sa iyang Municipal Health Officer ang kamatayon sa iyang residente ang report na patay bangod sa kolera. Suno kay Rojas, base sa inisyal nga impormasyon sa iya talatapan, posible nga nakuha sang biktima nga mga masakit hindi sa ila banwa kundi sa pila ka mga lugar nga iya ginkaduan. Dugang pa ni Rojas, sa piyak nga ini ang labing una pa lamang nga kaso nga na-record sa iya banwa, luyag sini nga masolusyonan na gilayon ini nga problema. Panugyan pa sang alkalde sa mga Murciahanon nga dapat maghalong sa mga pagkaon kag ilimnon nga tubig nga ila ginapreparar sa ila mga puluyan ukon sa mga lugar man nga ila ginakantuan ilabi na sa tion sang Pasko kag bagong tuig nga selebrasyon. Ginpangabay sang Task Force Butagoy ang publiko nga usisaon ang ginabaklan nga karne kag dapat siguraduhon nga nag-agi sa slaughterhouse sobrang ngay handumanan. Ini matapos nga ginapaabot na sang task force ang pagsaka sang demand sang karne karon nga holiday season. Nagpanugyan si Task Force Head Martin Pinaga sa mga meat vendor nga ipakabit ang meat inspection certificate sa ilang establishmento para makita sa manubakal nga ang ginabaligya ang halin sa slaughterhouse. Sunog kay Pinaga ginapanugyan man sa mga magabakasyon kag may dala nga pasalubong nga likawan ang pagdala sang pork products ilabi na sa lugar nga may kaso sang ASF bangod hindi ini makalusot sa mga pantalan. Kita na no nga kuntani nga ang campaign is fresh ang ilang ginabaligya and then from slaughterhouse dapat may gina-present man sila sa ilang mga MIC, meat inspection certificate sa ilang mga establishment. Si Task Force Butagoy Head Martin Pinaga. Nagpatigayo naman sa pre-trial conference ang Bacolod City Legal Office angot sa preventive suspension batok kay DPS OIC Ramel Palalon kahapon nga adlaw Miyerkules. Sunod kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., si Palalon ang may tiglawas nga abogado samtang separado naman ang proceeding sang driver. Ginklaro ni Ting nga nagapabilin nga suspended ang duha bangod mag-epekto ang 60 dias nga preventive suspension sa tion nga mabato nila ang mando. Ini sa piyaka Oktubre 5, tuig 2022 ang pagpirma ni Mayor Albi Benitez sa preventive suspension. Ginalantaw ni Ting nga sa katapusan pa nga semana sa Enero tuig 2023 magalapse ang 60 dias. Sunod pa sa City Legal Officer, maghahatag lamang ang ilang opisina sa rekomendasyon sa alkalde. Nag-ugat ang kaso matapos natukiban sa Good Government Committee nga ginaligar may wala nag-andar na nga bulldozer nga gintugungan pa sang kapin 50,000 pesos nga balor sang gasolina. Na-deliver na ang 8 ka mga motorbikes nga ginbakal sa LGU sa siyudad sa Bacolod gamit ang lokal nga pondo. Sunog kay Councilor Alvic Torres Pino, Chair sa Committee on Law and Ordinances, ginakomply pa karon ang mga papeles kag ining i-turn over sa masunod nga semana sa Bacolod City Police Office. Ang 8 ka motorbikes ang 650cc Kawasaki. Sunog kay Espino dapat mayara sang nagakaigo nga training ang mga usar sini bangod ini ang unang ation nga dalagko nga motor ang pag-ausaron sang kapulisan. Nagalaom sa Espino nga mga inepektibo ang kapulisan sa pagpatuman sa mga layi kag ginatanaw makabulig man sa traffic situation bangod sa madasig nga mobility. Sa FB post ni Mayor Albi Benitez ginpahayag nga makabulig ang ini nga mga motorbikes sa monitoring sang krimen, aksidente, traffic kag iban pa. Actually, ang CCTV ordinance, we're expecting the Philippine National Police to the Bacolod City Police Office to be more efficient sa pagpatuman sang layi bahin sa law enforcement na pinagkit sa syudad sa Bacolod and also our traffic situation. Mas madasig ang mobility. This is one of the aspects of law enforcement. There's communication, there's shoot, and there's mobility. Si Bacolod City Councilor Alvic Torres Pino. Action Radio Philippine Standard Time, 9 minutos sa nagaligad sa takna ang alas 7. 13th month pay para sa mga contractual workers ang gobyerno ginaduso sa Senado. Samtang pagpalasig sang importasyon sang masobra 60,000 metrika tonelada sang kalamay, ginapadali sang presidente. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kay kamusta man? Amo na would like eh. Mayara, ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di, laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Ano, nagulam na ako sa akong nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala? Na, Mayong aga liwat sa aton mga ka-action. Action Eden, good morning again. Yes, good morning, Liwat Action Boy. Kag 3 days to go na lang kita before Christmas. Sulit-sulit na nga gina-remind sa aton ng mga ka-action. Ang mga ka-action kay... Para makaprepara naman sila eh. Yes, Mas kay sinalipat 3 days ba na lang. sila nga 3 days na lang. True. Isang Pasko. Kag ika-7th day karon nga adlaw sang Misa Misa de de Gallo. Gallo. No, duha na lang kaadlaw ang pagpugtaw sang aga pa para mag simbang gabi. Simbang kaagahon. Simbang nga simbang gabi haw kay kakatarin simbang madaling araw no. Simbang kaagahon kay Ilunggong. May lunggo. Muna. Simbang kaagahon. Morning na dira sa ato naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share kita. Okay? Sige, go Action Eden. Yes, of course, Sara, si Ma'am Georgia Gargasiran. Good morning, Action Boy and Miss Eden ko, no? Tatlo ka naman katasa sang kape, kag tatlo ka hotdog sandwich. Social! Kay Ma'am Vanessa Mayo. Hello, Ma'am. Good morning. Dira sa imo happy blizzard day ko, no? Sa ilang nga area. Good afternoon from cold Minnesota, USA. Nag-snow to yung sa election, boy. Blizzard pa ha? Yes. Daw ang blizzard mas drag ko na saya nga magtupa no. True. Importante, hindi lang nang do ice, nagiging walang gatupa Tagwa ka sa pisos. galagtok. Kalahin sa tigduwa ka pisos. Kalaban mo lang ang ice, mo lang taglima na. Sa nagtagduwaon lang gani nga ice ang Ang wala na ang ginambang ko. tagduwaon na ice. Subukibot kung bakal, lima ng ammonia. Hamba-hamba lang ko lang kay mineral water. Tubig. Tubig mo lang na. Gani, ano naman. Ma'am Ana Sinoro, Araliwat, Rochelle Evangelista, of course, happy Thursday. Ma'am Veronica Santillan Manukan, may ngagaman. Rochelle Evangelista, happy birthday kuno gali sa ilang nga subang. Kay Noy Roland Evangelista, dira sa may barangay Suklaran, Gimaras. Okay. Happy birthday to you. Hindi ani subang nga bata ya, subang yan subang nga utod. nga utod. Roland Evangelista. Anong sila ni Heart? Parinti eh. Basta pilido dahil sa Pinoy. Parinti na nila yun. Erla Vega, good morning ulit. Thank you so much sa pagtanaw. Inday Blaza, of course. Merry Christmas kuno, Action Boy and Action Yes, Eden. Merry Christmas. Yes. Si Teresa Lina Kayo again, kay pare ko Gilbert Kayaw dira. Good morning. Remia Garcia, Ray Flores Baryoga, maulanon nga aga man dira sa imo, no? Sa kaya mga pamilya Benitez dira bla sa Panukoy sa Black 30 dira no si JR da morning ano.
Sige. Kadlaw ko si Miss Van pagambal ko nga mag-ulan di kon mga ice blang at tagduaon ba. Buklan. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, good morning alin kay Ma'am Van, alin kay Miss Jinky, no? Ginatayo naman si Ma'am Van kag Dr. Matt Mayo. Get well soon kuno kay Mama Lolit Dialagdon. Nagkuhan gruto ng kaso Papa Joe Ala Dialagdon sakay Alma Oligon kag Noel Amar kay sa pamilya dira ni Miss Jinky sa may DSB. Yes. Bret Hart Tonato. Merry Christmas kuno everyone kag enjoy sa Christmas gathering sang EFC ARB EFC Fans Club was. Yes, so how we wish nga ari ka mo dire. True. Si Miss Jinky and Miss Ma'am Van, no? Ari makamutani maka-join. Galing si Ma'am Van nakatilaw ni join sa aton niya eh. Oo. Si Miss Jinky lang Wala wala. pa. No? Sige buton ta ni Ma'am Jinky. Basi makibot kita bla. Nga wala siya. Wala siya. Hindi na ta makibot. Kaya do, watchag ta sa Arizona, do, tupad balay lang. Piyak Saan mo bangga. sa Arizona kung kuha niya? Kung Gas no. Gas no man. Kaya ti maluka daw desert. Kuha niya siya yung desierto ni Arizona mo. Kaya may iban nga parts, misan tupad day action boy, may araw nga parts sa dito, sa state dito, nga wala ga snow. Kaya daw niyang Arizona niya daw mainit niya nga lugar eh. Kaya daw desierto niya eh, no? Yes. Kay Ruel Hepilga, good morning mandra sa imo. Si Kagawad Imbongjo Campo, ara man da sa kuana. Ara man da sa ano gani panawag na sa kapihan ni Chonabla. Sila ni Kapbito, morning dira sa inyo. But time will come gid na sila ni Miss Jinky. Maabot gid ng chimpo nga maka-join gid na siya sa Energy Fans Club. True. Oy sa mga EFC kita buwas, prepare sang inyong mga talents. May mga premium ni kurang talents nila imot kami pang-premium. Kung wala tayo, ikaw ang mamremyo. Imot kami pang-premium to sa Sundore la. Ikaw ang mamremyo. Ako mamremyo? Ano yung premium ko? Ikaw pa. Cancel ang flight kay grabe ang kalsada, guys. Arizona is full of cactus, hot state. Hambal Ma'am Jinky, mainit, diri wala di snow. Makadto kay Guapa Van soon lang para mag-experience sa snow. Wow. Mainit giman to sila eh, no? True. Okay. Sige. Matani ko na rin, di sila ni Miss Jinky kag ni Ma'am Van kay magpa-talent na intraman sila, no? Basi makadaog man sila, ha? Madaog yun Si Ma'am Van madaog niya, pero tingandaan mag TikTok. Yes. Si Ma'am Jinky, mo man. May TikTok Kanta man. Standby na sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, sigaw nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat?
Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginaduso sa Senado ang hagnang hatagan sang 13th month pay ang mga contractual workers ng gobyerno. Nasaad sa Senate Bill 1621 nga gin-file ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. nga dapat man nga makabaton sang 13th month pay bisan mga contractuals kag job orders sa gobyerno. Ang 13th month pay sa inika monetary benefit nga katumbas sang monthly basic compensation nga nabaton sa isa ka empleyado. Computed ini nga pro rata nga ginhatag sa tanan nga regular nga empleyado base man sa Presidential Decree number 851 series of 1975 kag ang Labor Code of the Philippines. Kung mangin isa na kalayi makabaton sang 13th month pay ang mga nagatrabaho sa gobyerno sa idalom sang Contract of Service Scheme o kung job order arrangement nga wala kalaban na nagabaton sa iban pa nga benepisyo kag allowances sa ginhatag sa mga regular nga empleyado sa gobyerno. Ginpahayag ni Revilla nga ang mga kontraktual nga trabahante sa gobyerno ang may importante nga papel sa pagdulong sang serbisyo publiko sa mga pumuluyo. Nanawagan ang Alliance of Concerned Teachers nga ihatag ang 20,000 pesos nga service recognition incentive kasunod sa anunsyo sa Department of Education nga 15,000 pesos lamang ang ihatag sa mga eligible nga mga empleyado. Ginpahayag ni ACT Chairperson Vladimir Cuetua, nagapanawagan sila kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ipakita iya matudtod nga kabalaka sa mga manunudlo paagi sa pagmando sa Department of Budget and Management nga i-release ang dugang nga pondo nga magapabakod sa SRI sa mga personnel sang DepEd. Suno kay Cuetua nga hindi man makatarungan para sa DepEd nga isiling nga tama kadamo ang mga empleyado kag ang savings sang ahensya hindi makasarang sa pagbayad sang full benefits. Dugang pa ni Cuetua, dehado na ang mga manunudlo sa sweldo, dehado pagid sa benepisyo. Nabianas ang iban nga propesyon sa sweldo, kulang pa ang mabaton nga SRI. Pahayag ni Cuetua, nakabaton lamang ang mga empleyado sang DepEd sang ila 2019 incentive, balor 7,000 pesos antes ang Pasko sa mga tuig, kag ang nabilin nga 3,000 pesos sang Pebrero 2020. Ginbasura naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tatlo ka probisyon sa 2023 National Budget Law lakip ng pondo para sa DepEd TV sa Department of Education. Ginvito sa Presidente ang Special Provision Number 4 o kunang Revolving Fund of DepEd TV Volume 1A, page 197 sa rason nga wala sang layi nga nagatugod sa DepEd nga nagatukod sang Revolving Fund para sa nasambit nga tinutuyo. Ginvito man sini ang probisyon nga tuyo butangan pondo ang pagbago sa tourism campaign slogan kag Special Provision Number 1 User of Income Volume 1A, page 1157 sang Department of Labor and Employment National Labor Relations Commission. Suno kay Marcos, wala ginatugutan ang NLRC sa pag-usar sa income sa idalom sa existing nga mga layi. Sang Disyembre 16, ginpirmahan ni Presidente Marcos bilang layi ang national budget para sa 2023 kag ginpahayag nga pagagamiton ini para pagtibong sa ekonomiya sang pungsod. Ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga amuman ang nagaserbe bilang tiglikom sa Department of Agriculture ang pagpadali sa importasyon sang 64,050 metrika toneladas ng kalamay agad mag-stabilize sa presyo sa merkado. Sa idalom sa DA Memorandum Number 77, ginmando sa ilan nanday Minimum Access Volume Secretariat Officer in Charge Executive Director Jocelyn Salvador nga mag-convene ang MAV Advisory Council. May koneksyon ini sa mando ni Presidente Marcos nga maghimo sa tikang ang DA kag para ma-stabilize ang presyo sang kalamay tungod sa kahangawa sang mataas nga inflation rate. Ginehemplo sang DA ang epekto sa Nobyembre 2022 nga inflation report sa din naglabot sa 38% ginsaka sa annual inflation sang kalamay, confectionery kag desserts.
Sa iba pa naton nga balita nasyonal, ginpahayag sang Department of Foreign Affairs nga nabalaka iniangot sa report sa bago nga construction kag reclamation activities sang China sa ginagawan nga teritoryo sa West Philippine Sea. Ginpahayag sang DFA nga paglapas ini sa international law kag sang existing agreements sa claimants. Sa report nga ginbalhag sang Bloomberg, nagpatigayon ng China sang panibagong nga construction activities sa apat ka mga unoccupied features sa Spratlys, lakip na sa Langkiam Langkiam Cay o Panata Reef nga gina-claim sa Pilipinas. Ginpa-verify kag ginpa-validate na sang DFA ang report nga nagwa pila ka semana antes mag-anunsyo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magabisita sa China sa bulan sang Enero. Sa dugang pa nga balita nasyonal, nag-apelar ang COMELEC sa publiko nga magparehistro sa tiyon sang holiday season para malikawan ang malaba nga linya nga resulta sang last-minute voter registration. Sunod kay COMELEC spokesperson Rex Laudianco, manubo sa gihapon ang numero sa bago nga mga nagparehistro lakip man sa bag-o ginlansar nga Register Anywhere project. Dugang pa ni Laudianco, ini ang tiyon para maparehistro bangon madamo ang nagabakasyon, ilabi na ang mga estudyante, madamo ang nagakadto sa mall, kag hindi na sila may disturbo sa Enero nga ginapaabot magdagsa ang tawo. Subong nga holiday season, suspendido lamang ang voter registration sa adlaw sang Christmas kag New Year. Naglambot naman sa 40 ka mga empleyado sang Cebu City Hall ang nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga matapos ginpatigayon ng surprise drug test. Suno kay City Office for Substance Abuse Prevention na Jonah John Rodriguez, sa 3,000 ka mga empleyado, lakip na ang mga elected officials, 40 ang nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga, kag kalabanan ang gikan sa Cebu City Transportation Office. Duha pa ni Rodriguez, liwat ipaidalom sa confirmatory test ang 40, kag kung liwat magpositibo, posible madulaan sila sang trabaho. Sa katapusan nga balita nasyonal, nagsulod sa isa ka kasugtanan ng South Korea angon sa Pilipinas angon sa framework sa loans gikan sa Economic Development Cooperation Fund para sa tuig 2022 tubtub 2026. Sa nasambit nga kasugtanan ng Pilipinas ang mahimo maka-avail sa official development assistance loans gikan sa gobyerno sang Korea balor $3 bilyones tubtub tuig 2026. Naibalaan ang South Korea ang ikaanong nga pinakadako nga ODA source ng Pilipinas ng tuig 2021 kag nakahatag sang pondo sa mga proyekto sa Pilipinas kaangay sa second phase sang Halawar River Multipurpose Dam Project balor 11 bilyones pesos, ang 9 bilyones pesos nga construction sang port with cargo handling capacity sa Cebu International Port kag construction sang two-lane bridge sa Panguil Bay nga nagakonekta sa Misamis Occidental kag Lanao del Norte balor 7 bilyones pesos. Sunod sa Department of Foreign Affairs, bangod sa kasugtanan makabulig ini sa implementasyon sang madamo pa nga development cooperation projects, lakip na ang Panay Guimaras Negros Island Bridges Project, pagtukod sang 4-lane 13-kilometer road sa Mandaue Consolacion kag Lilongan sa Cebu, kag Ilocos Norte kag Abra Irrigation Project. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:28. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita negosyo, balita showbiz, kag balita sa sports sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati. Lilibeth Pabilan Torda. Morning. Advance Merry Christmas man sa imo, Lilibeth. Yes, ano na taga Nahaba. Nahab. Tabukol sa Extension. Nahaba, Yes. sa Tabukol Extension sa Sina Bago na to City. parent na siya. Yes. Ay, Good morning dira dira sa inyo, Ma'am mga Lilibeth. tabukol at mga tabukol, mga taga-tabukol. Mga tabukulano. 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 Yung story. Siling ni Miss Jinky kay niya, kunara kami na ma-judge na lang kami. Ay. Hindi, kunari ka mo di, ma-premyo ka mo. Hindi kay ma-judge ka mo, ka ma-premyo. Oh, perfect. Na, kay subong ni, balo ko may premyo to si Action Dorel sa talent. Kung wala, ikaw eh. Harap naman, ako na naman. Kaya para matandaan nila. Ikaw na lang niya. May tani ko na rin si Miss Van kag si si Miss Jinky kay sila lang ma-premyo ka. Ma-judge ka ma-premyo, no? Gani. Hambal nila ba? Mayo Hindi lang. na sila. Hambal nila. Mayo lang. Wala kami diba? Hindi na sila yung mag-intraya kay unbeatable na sila doon. Wow. Ano yung pink pig nga hambal ni Kuan man, ni Miss Van man? Pink pig? Pink pig niya. Latan niyo ko na kayo madala ko pink pig. Ito, doon na. Pink na pig. Bunga eh. Bunga, gano'n na. Sige Bunga. Nagsud ng tugon man si Alex Montesa. Hindi dala lang pati pink pitbull ko, no? May harap man sa nga iyaman, malumet, May sugpon nga mo. Doy Arthur. Sa kay Yvonne Visser. Si Miss Yvonne pag ito. Miss Yvonne. Merry Christmas na sa imo sa Germany. No? Hope nga ang imo nga Christmas would be merry. Mangin merry. Kaya yung New Year, mangin happy. Kag mangin new. Kay New Year. New Year na mo. Gani, mangin happy. Sige. Kaya, bali mo Vanessa, that's right ko no. That's right. That's right. Wala na nga balance sa that's right. Tawa. Kaya Tia Kim. Ating, ready ka na. Sang imo nga, talent. ang ano yun na gani? Tamburin? Castanets? Tamburin, wala? Tamburin. Anali kahilig, ready ka natin nga. Kung na mga alam, kasi lang tukara lang kay Juitan. Juit. Updan ka ni Action Boy. Updan na kay ating. Yes. Training L. Kay kumare ko, ihada ko, classmate ko, Jean Buerom. Morning dra sa imo. Mang Pasko ako yada. Bodo, way kagikadumdum kay Maninoy mo Ara, ako na gani. Way kakadumdum kay Maninoy mo. Wow. Kadumdum ba tayo? Dugay ara na sa. Esther Lynn. Good morning ko no. Alvaran family, na? Yes. Marcos Salibio, good morning man. Ang ganda ni Ma'am Eden. Small things. Thank you so much. Pasko kay Ma'am Eden. Amo na? Kung idayawa, kaya ba siya? Yes, of course. Kunwari ka dito, kaya na Pasko ni Eden. Kung ari ka di. Ang ending nga magadto. Kaya ka mo nagpasko ka mo, nakadamot sa iyong pinutos. Early out ko. Kadamot sa pinutos mo da. Kung tuya. Share na lang kami. Classmate ko, Dunis Copel, morning. Ay, Torco Jonko, morning man. Torks, okay? na na Torks man. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sa Balita International, nabalaka ang World Health Organization sa liwat nga COVID-19 wave nga nagakatabo karon sa China matapos ang detalyado nga impormasyon nga ginhatag sa Beijing government angot sa ila sitwasyon. Sunod kay Tedros Adhanom Ghebreyesus ng WHO, ginaako sang Beijing nga imposible na para sa ila nga matrakon diin mas nagadamo ang virus bangon natapos ang mandatory testing. Ginpahayag naman sa isa ka Chinese expert nga ang China ang mga tubang sang madamo pa nga kaso sa masunod nga duha ka semana kag magapadayon patubtob sa bulan sang Enero masunod nga tuig. Dugang pa may kabudlayan na sa hospital, nagakaubos na ang bulong sa pharmacies kag madamo na ang nakalinya nga bangkay sa crematorium.
Sa balita negosyo, ginpahag sang Securities and Exchange Commission nga magabaton sila sang bayad pagi sa online kag off-site umpisa Pebrero tuig 2023. Tanan nga bayad ang matunon lang pagi sa Electronic System for Payments para sa SEC o kung sa ESPaySec sa www.spsec.gov.ph sa dinman nga sangasang Land Bank of the Philippines sa Pilipinas. Ang Cashier's Office sa tanan nga SEC headquarters sa siyudad sa Makati kag tanan nga SEC extension offices ang sirado na umpisa sa among adlaw. Ang over-the-counter transactions sa opisina ang matunon tubtub na lang sa Enero 31, 2023. Sunod kay SEC Chairperson Emilio Aquino, ang pagsaylo sa online kag off-site payment ang nagapasiguro nga transparent ang pag-manage sang pondo ka makita pa sa system kundi nagakadto ang inbayad sa mga kliyente. Ang ESPaySec ang isa ini ka web-based system nga nagapanugod nga makabayad sang balayran kag pinalidad ang mga kliyente gamit ang debit o kung credit cards, digital wallets kay iban nga cashless mode of payment. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 9 centimos. Singapore dollar 40 pesos kag 78 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 7 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, ginpahayag ni Elon Musk nga ma-resign siya bilang chief executive sa Twitter kung makakita na sang mabulo sa iya. Bala siya, kuha. Pwede ilinya ka to kay Dodamo, ginang gusto. Dodamo gusto. Pero ang bali na Action Boy, na mangita siya kuno sa sino kuno ayhan ang buang nga mabulo sa iya to. At ikaw na yan. At least, di ba? At least mabulot. At least CEO ka CEO sa sa Twitter, di ba? Kay do kabudlay kuno Action Boy ang pag-rise up kuno liwat sa Twitter. Iniya sabat. Nga, daw pigaw yung mga Twitter. Kumpara mo sa mga Instagram, kumpara yan, sa mga Facebook. Facebook. Do, gakano. Pero Pero usually, hindi ba bagong bakal yung Twitter? oo, bago bakal niyang Twitter, Action Boy. Pila pa lang kabulan. Amo ning sabat niya, matapos ang resulta sang poll nga iya ginhimo sa itong December 18, kundiin madamo nga nagboto nga manaog siya sa pwesto. Kaya hambalya sa December 18, hambalya, anong gusto nyo? Ma-resign ko sa pagka-CEO sang Twitter o kung hindi? Kay promise ko, kung anong resulta sang poll, sundon ko. Ara karon kay na damo-damo. Gusto ma-resign siya. Oo. So, ang sabat niya, ma-resign lang ko kung may mabulos na sakon. Kung sino nga buang, mabulos Oo, ako. kung sino ko nga buang, ang mabulos sa Ano iya. nakita sa buang, le? Damo, di sa bakulod. Tapos dalawang dablang nagkasinggitan. Damo, di sa bakulod. Pero to, Action Boy, speaking of buang, ilabay talaga. Damo, buang sa bakulod, no? Kita mo bala, anyways. Ay, ibang ka pa buang-buang lang na. Amo na. Ibang kita mo buang ka pa buang-buang lang na. Kalain sa nga pabuang aguro no kay may ara ko na sugata ilabay lang nato. May ara ko na sugata nga buang nga wala sa upper garment. Sige short siya tapos gatiniil. Pero galakat sa ginakapitan ni man short ya. Kaya basi mawagak. Oo. Hindi siguro buangin no. Basta yung buang yan sa babaw lang nga parte. Amo na guro basi. Ginawiran niya man kay para hindi makita. Tigana yung pagkabuang sa babaw. Amo na. Tapos dalawang dampi daw medyo may... Okay pa. May utok na iyan no. Tiyan mo to. October 27, nangin Action Boy sa nangin sole owner si Musk sang Twitter. Kag nangin controversial after to bala ng layoff siya sa mga 11,000 something Grabe, ng no? mga employees. Siya na ang isa sa formerly siya ang richest Yes. individual sa bilog ng kalibutan. Pinakamagranon. Siya na may Tesla car. Galing na perdi na dahil tinalabawan na siya ni Arnold sang France. Wala pa ko kakita sa nalabaw update. na Daw, sa ikatatlo lang ko mo. ni Arnold sang France. Kaya ikaw galagas ka mo. Oh, ikatatlo ko gani. So daw ay mo pa sa malampasan. Oo. Pero kung mag-CEO ka na, magbubuang-buang ka, Oo. mag-CEO ka Base sa bila base malabawan mo na si bisan si Arnold sang Base. France. Yan balon talaga. Kuhiton talaga da. Balita sa sports. Daog ang Bay Area batok sa San Miguel. Rason nga sila maengkwentro sa Barangay Ginebra para sa PBA Commissioner's Cup. Ang Bay Area ang nagdaog sa score nga 94-92 batok sa Beermen. Sa kang nagdaog sila best of 5 series. Si Andrew Nicholson ang nanguna nga nakakuha sang 42 puntos, 21 ka rebounds ka 4 ka assist. Si Kobe Lam ang mayara sang 26 puntos. Ang Bay Area magampang batok sa Barangay Ginebra sa best of 7 title series. Ang Game 1 patigayunon sa adlaw mismo sang Pasko, Disyembre 25. Ang aton balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kiss lang puti. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong Cardo name. Sanchez, Merry Christmas sa imo, Cardo. Ngunit isang pulis, hindi. Ang buta? Alay mo na si Cardo nga pulis siya sa probinsyano. Ay, sabad. Nakaslow, wow. Hindi mo na yan. May napaminsar ko daan sang ano niyo, ga pasayod ni Balao. Paminsar ko pamangkoton taka kung anong fruit, anong utan or anong prutas Ano man? siguro. Ang puti. Ano nga prutas ang puti? Utan na gali utan. Utan? Ang puti man. Ano ba? Putito. Anong mas puti? Ano? Mash putito. Ayaw mo na. Kasabat. Kasama doon naman. Putito. Putito. Puti. Anong mas puti sa putito? Mash. Mas putito. Ay, benta. Sige. Okay. May pag-urabo na buwas Have ipag-game. na siya. Ipag-game Good na ay. Ano ang puti nga utan or muna? Putito. Mga jokes wala action boy yung ano. Anong mas puti sa putito? Mas putito. Mas putito. Oh, di ba? Wang Skilly Morales, morning dra. Kay Abi, kay Nat kay August, good morning. Neka, si Teray, may ginapatami ako. Condolence sa pamilya. Oo. Kaya nga, kung nga, isa ka mga grupo namon bala sa bago, si Ernie Earl Bailon, kag si Vicky Bailon. Sa grupo namon ni Ma'am Luing, nagtaliwan ang ilang mother. Si teacher na siya, si Chay Lilian Bailon. Doromal Bailon. So, condolence lang no sa pamilya Doromal, kag pamilya Bailon sa pagtaliwan ni Chay Lilian Bailon. Si condolence kay Vicky, kag kay Ernie, si Rica, mother-in-law na Rica, man na classmate ko. So, condolence lang, no? Sige. Good morning, Manda, kay Joseph Martin Yulo. Oy, Kas. Morning sa imo, Kas. Good morning, Kaz. Brother ni Kwan, ni Congressman Dino Yulo. Nakikaz. Nakikas ka man. Ano ni attorney ni Mayor Nicolas Yulo. Hindi. Mga lain sila mga Yulo eh. Lain sila ng mga Yulo. Ikaw ganun. Pero kay Congressman Dino Yulo ni sa brother. Si Bibi, lain man nga Yulo. Si mga binalbagan na sila ni Bibi. Mga binalbagan sila ni Bibi. Sige. Loisa Feletig from Sydney, Australia. Ay, Merry Christmas, man. Sige. Standby anay sa aton standby na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang Balita espesyal! Alright! Merry Christmas to you. May mo story. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Amo na para legit na. May, ano ganun yung kantata? Mangibabaw ang kasadya sa pag-onsang Pasko. Come on! Ang kalipay nga wala sang kapareha. Bisan wala sang kwarta. Ano gani? Bisan wala sang kwarta. Basta, ano kasi nabiyaw, di ko kababalo. Good morning! Morning, Miss Mafe. Good morning, Miss. How are you? Merry Christmas. Yes, Miss Mafe Barcelo. Sang PR Works. Good morning. Uy, hindi magtamyaw, ha? Hala, gani, super kumplito. Ganyan pala ako. Wala na lang ang address, age, signature. Kasama. Sige. Si Luisa Feletig. I don't know if I'm right ko sa akon. Or Feletia. Feletiag. Naidlaw sa pamatik no sang Ilonggo. Okay. Kaya to sa Australia. Yes. Ginatamyaw man sang migo ko da Rolly Duhilio. Ginatamyaw niya man. Mayong aga ko no kay pare niya Tutong kag Ma'am Alegria Portal. Oy, classmate ko ni si Alig bala migo Rolly. Kag pare niya Norman kag Emily Tumbos. Hindi kompleto ang pagbiyahe ko kung hindi makatune in sa inyo. Ay! Oy, sana all! Kay gabiyahe ni si Migo Rolly. Sa kuha sa formerly sa EDC. Okay. Sige. Good morning dara sa imo, Migo. Erlinda May Sola ko. Kaglalain Grace Ibarra. Good morning, man.
Basta masaya. Hambali Ma'am Fan. Fan. Good. Yes, okay. Kay Lalaine Grace Grace Ibarra. Ibarra. Good morning, man. Amo Pasko niya. ako, Grace. Be, kamo, Lalaine Grace Ibarra, Jill Hala niyo, Buerom, hala niyo, Teresa Linakayaw, Virgil Legaspi Coloso, kag si mga classmate ko, tipon-tipon, ako muna kagihatag yung Pasko nyo sa ako sa Piso 30. Tingbon lang, tingbon. Tingbon nyo lang. Isa lang ka Pasko. Isa lang ka Pasko. Hindi, good. hindi ka mo magmansikwan kay magasto na. Word pila. Kay ikaw ka muna damot-amot na may... Gusto ni Action Boy nga madumduman niya ka mo. Oo. So kung ako sa inyo, pa-print ka mo sa ulunan nga iyain nyo ang tsura. Tanawon tigid be. si Vance Villa. Yes. Bakli ko kamera kay palukpon ko sa New Year. Ay, ano na? Way ko na ya. Way ko na blaga bakal sa mga kamera na sa mga muna. Way ko na bakal. Katingil ah. Ah. Ba ko palang daan do kamar. Hindi. Ay mo bayad do triangulo lang Amo na. do katay bla. Akatay ka prutiko lang gali. Katay. Talagang taga sigabong sa ulihin ah. Rodjen Molihok. Good morning. Ano nga ang baldi Marico Tirayman? Na dapat ikaw yung mamasko sa amon. Uy, Na. Bato ba topic na ka mo be? Ah? Bato ba topic? bato pick tayo kung sino mamasko. Sino mamasko. No. Tipon-tipon ka mo da. Kaya parang ma-feel naman ang Christmas. Amo na. So hindi ka ko hindi ma-feel ang Christmas kung wala gala. Pero lain hindi actually. Exchange gift na lang kamo ah. Exchange gift. Araw patas. Ako na lang maplastar ah. Sige. Ikaw, pila to galing lawag mo? Daw lima ni sila eh. Te, ikaw prepare ka 5 ang regalo. Sila ya isa lang. Te, okay ka mo da? Daw perdi tao. Balik ya, parang perde. Sige. Okay. Si Maninoy mo ba Francia? Good morning. Maninoy! Ano nang plano to da? Sa ano da? Ay, ka-box, to? ano na to? Ano to mga boxes to na bamuksan na to. Ano ba sila expire na to Basi ko bala? na abta naman sa bago nga box. Gani, ano naman? Dorko Jongko. Mayo pa ni si Maninay mo, kag si Tita, sino gani i-greet ko man? Sino? Hindi lang yung ko lang. Maninay mo wala si Maninay ko? Miss, ano wala? Sino? Miss J? Sino? Hindi naman. ang gatag basta to chocolate. Chocolate. Maninay mo wala, diri sa may barangay, ano? Si Tita, ano ba? Sa barangay, ano? Dali lang, gid bala. Ganyan ko rin karon nga nalipat ko sa iya pangalan. Nagatag chocolate. Sa ano nagatag chocolate? Basigin tagaan ko. Ay mo ginatag sa akon. Ang ginakuha ito pala bag. Amo ni LC. Sige, ganyan ko rin karon. Mabuyayawagin ko rin karon ni Tita Elsie. Kilain na natawag ko sa iya. Maninay LC. Madam. Madam. Madam Vice President ang tawag ko sa iya. Kay Ligad to. So, sa Mega World of lang ano, doon si Madam Vice President. Maninay Tita Elsie Holingan. Good morning. Dara sa iyo. Good morning. Basta mga katsokolitan na da. Good Sige. morning. Arlon John, morning dra sa imo sa Talok. Ate, sige. Direct Action Boy sa atin sining balita special. Ano ganito balita special? Mga weird things that makes you happy as an adult. Weird Mga hindi kinanda, mga katingalahan, mga muna. Hindi, doon ka mga, kumbaga, mga nubo ba lang ang mga kalipayan. Muna. Na, ako, pagbasa ko ng Action Boy, balita special ko, nakihamba ko, makarelate ko. Ang una, gidira Action Boy, gaulan diri sa aton. Gaulan diri sa aton. Ang una gidira ang pagsulat gamit ang bag-o o kun ang nami nga ballpen. Nasa man? Weird gani. At daw nalipay kaya nga. Pares na bala Action Boy, di ba? Gahatag sa aton si Action Mile sa mga bag-o nga ballpen. Bisan may ano to daya mo. Malipay makuguro kung may bag-o ni aircon. Nang kung magatag siya sa supply ta nga mga pen. Kaya diba, ako yung mag-interview ko dahil take note ko yung Action Boy. Bukod ko nami, ma-inspire ka pala magsulat. Kaya bago yung ballpen. Daw nagkako lang daw nagdalhay lang lang sulat ka na. Oo, nami magi. Pero kung dugay ka ng ballpen, nakatalaka bala ha. Arang ballpen lang isa nga matsaga mo do kundi mo pag-iduot daw hindi kasapnot. magagi. Oo, na kay linit. Kaya mo na Action Boy ka weird bala kay para sa akon, sa una I don't care ya kung dupol pa ng lapis ko, kung laway pa akong ballpen, galalawas pang tinta. Pero subong niya daw na-appreciate ko nga magsulat
plot gamit ang bag-ong ball Ay, correct. I agree. very weird no Ka-weird nga kalipay do ka kuan nga. ito ka abno na minsan ito ka abno abno Bullpen. ganyan. Ang next action boy having plans cancelled. Sa una, sa mga high, doon naman, action boy, kaya based on experience ni kaya mo rin gani hambak ko, malit special ko, kaya ka-relate ko. Sa una, sa high school, doon ka ilinit, blarab lang, kailis ka na, look forward mo na lang matabo ang amo ng adlaw, tapos gulpi lang mambal, hindi pwede, amo niya mo to. Kailinit, katalaka, doon ka, bad vibes dayon. Pero subong yung action boy, wala pa gani, kung nakailis ka na, tanin dito mo dayon, nakapoy ko daan to. Gusto na? Na-experience mo Diba? na na? Oo, yes! Ako na-experience ko na Diba? na. Tiki, Meron ng isa nga schedule ka mo lunch schedule ka mo. Tapos kung lapit na ara ka na sa inyo balay ka luig daigda ka, ti may ilis ka pa mo. Oo. Na tani kun wala dito Hindi dayon mo ba. dayon blaw. So kung isa man text nga ay hindi ko gali lang ala ko ay gasiling ka nga ay. Ay, salamat. Ga pa sa pinsar ka gasiling ka man ko ay kanugon ba hindi ta madayon. Pero sa imo di pinsay ka pasalamat ka na isa salamat. True. Hindi Ay, madayon. salamat. Hindi madayon. Kaya makapura yun. Daan mo na action boy. Hindi mo na ganing experience na ko na. Damo na ko na experience nga ang hindi madayon bala nga mga schedule. Oo. Though nanamian pa ko kay makapahuway ka, Oo. hindi ka na Hassle. mahasol na, no, hindi ka Ito, magastuhan. reaction boy. Hindi ka pero magastuhan. Oh, true. Pero mga kabataan, yung mga mambaso, kabataan, do tigulang lang yung mambal, akilinit, anak ka na, plano, ta na to po. Pero subong yung action boy, do arab lang, do ka abrupt sa imo, acceptance sa situation. Okay lang nga namin, ni gani, kay, ay, salamat. Daan mo na wala action boy, Pero wait, abot ka sa, hindi nabot si Lingon nga pareho sa ako, nakaschedule ako mamaninos kasal nga mapasalamat kung hindi mo din ng kasal. Ay, hindi mo na. Kasalain na yung action boy, lain na yung sitwasyon. Lain na yung scenario. Hindi mo na. Ang next action boy, ari, pag experience ko pag ini freshly cleaned sheets. O kung bag-ubala ilis ng mga bedsheet, bag-ilis ng mga punda. Habol. Do ka na ami din sa tulog ko, do matsyag ko, do ka fresh, do ka bango, do hindi ka pilit. Mo paghigda mo do pa lang hatol ang Do ka lawas. pilit, no? Do ka pilit, do ka irritable. Wala. Naman ba sila? Ano si action Eden? Do ka minupos. Pero mo na action boy, ka nami higda sa, do ka muok sa imo tulog. Basta mga freshly cleaned sheets. Ang next action boy, medyo hindi ko ka-relate kasi wala ko drink coffee, pero enjoying coffee before anyone else wakes up. Kung morning person kagid be or body clock mo paresi mo gabugta ka alas 4 tapos hindi kami magpa-opisina mga pika nga tulog pang ibanda mo paliwaliwa kada Kasi naman ako timplas ng kape ko. ikaw bor Tulog pa sila. Siya mahinit sa tubig. araw na imo ya order kay kung hindi mo gusto magtimpla pero makatipid ka may pwede lang mo na mainit ka tubig kanta ka da bala kanta ka da I'm a little teapot short and stout na. Ay na? Here is my handle. Namo na sa. Ang next action boy, Namito na mo. Aga pa blang kape ka. Oh. Pero kung kape pa sa una, sang timpo sa una nga ang newspaper, hindi pa na usong mga internet, mga muna. yes. Namin Newspaper. pa newspaper na yung basa ka newspaper. Hindi pa kape-kape ka na tapos wala lang sa Sabado sa palibot. Yes. Amo nga na action boy, mga morning routines sang Ang tanang una nga nga section mga sa tao. newspaper, mabasa mo. True. Dala pa da ako may sudoku da tayo. Hindi na crossword puzzle na sa una Crossword. niya. Oo. Makakakuan ka, makachempo ka pa. Maka-answer ka da. Bongga. Ang next action boy, yung pinakanami, gini. Stretching your back. Maghiyod ka da. After a long day, wala action boy sa imong pagtrabaho. Kalipay mo na. Kalipay mo na. So, gata, Gusto pa ko eh. So, natagaan ka kalipan, kasi sayang na magsinisakon, nga pala to, abla likod ko, boy. Yes. Bebe, dala di pala to, unta. Oo, Kaya ang at least malaki to ka sa mag-anang sa imo mo. Ang kita yun, doon kabali sa akong tanawon. Kaya natamaan na. Stretch akong back. Pero to, action boy. Malato, likod mo blao, no? Or mas Bisan stretch subong? lang yung lawas, di ba? Ay, kalipay, doon ka nami. May time kang Actually, parang wag siya na hiyod. Hiyod ka rin. May makahiyod ka bala na. Everybody, sa mga tanaw, dadululungan ta hiyod. Perfect. Kasi lahi ko maghiyod ka, hindi mabalik. Kalain, naunay. Kalain lang may Hindi, yung paglagtok ka bala. Paglagtok ka.
Naunay. Na stiff neck pag action boy ano naman. Kag-ari action boy lastly amo gini pinakalipayan kuya. Getting enough sleep. Na. Kay as you become an adult kun action boy, may sleep deprivation. Correct. Sa una, patulugon ka. Ngakig ka na yan. Oo. Hindi tulong mo na yan, patulugon ka. Na ano niya man hulat ka pa sang oras ka tubang ka sa. May tulog da 2 ka oras. 2 ka oras ka man ga amo na. Oh, bisan 30 minutos lang power nap da. 30 minutos isip ka man daw buang ka da. Pero subong. Pareho subong, tapos na de. Duga-duga, kita mo na ko na to ga. True. Correct? Kahit syempre action boy, do ginaano ta na kung gina-cherish ta subong ang mga time nga makatulog mga time ta. na makatulog ka. Hindi, bala tao, routine ko na naiya mo nga. After Oo. sinidiya, kung dawa ilang kung ano, dede ko natutulog yan sa conference Yes, room. kaya ka namin, idi action boy mo kay tihambal nila bala, ti dapat diba 8 hours a day ka dapat matulog. Ti wala man gihambal nga diretso-diretso, pugtakon ng 8 hours. Correct. Amang ko, ano, example, may pa-check up ka. Doktor, pila ka oras tulog mo? 8 hours, dok From alas gutulog ko alas 12 hasta alas 4, tapos alauna hasta alas 2. Pugtak. Basta makomplito, wala ko oras. Wala ka nagambal nga 8 hours, Oo. diretso sleep. Sige. Hambal ni Fe Campanya, lo, niya tagaan, daya takuno ballpen. Wow! Basta yung nami agi, ha? Feeling ko man yung life. Ang nami agi na, ha? Yes, thank you so much, Tita Nene Fe. Gabaton mo ko sang iban pag nga regalo, ta. Ti sila nila Lane Grace Ibarra, ni Action Boy, gusto mo chocolate? Sige, hulat-hulat na lang. Oy! Tama. Thank Siguro you. may afam ni siguro. Kamu na, hindi pwede yung siya lang yung mabakat. Thank you, Gali Action Boy. Wala ko pa thank you kay Ma'am Sola Mabarnasya. Kami. Sawadee Nagbalik na ka. sa mula sa Thailand. Tiyan mo ito ganang yung bili sa ato. Jay Karam, morning man. Kag kay Velrico Naya. Monitor kami di sa Barangay Singang Airport sa Kalong-Kalong 2. Salamat. Velrico Naya. Anong kalong-kalong dos man? Kay may Kalong-Kalong 1. Ate, wala man ta sa nagbutang dos. Kalong-kalong lang. Kalong-Kalong. Naman, kalong-kalong times 2. Kalong-kalong squared. Kalang. Ruli Famulaga Pagapulan. Teres Vergara Sancho kag Zamil Latifa. A person tends to collect pillows at age 25 is a sign of being single whole life. Uy, alam, may lang duwa lang yakon. Di kay duwa ka pa lang, kay 25 ka pa lang, oh. Wala pa ganit, 25. Manog 25 lang 18. gani. Mag-collect ka na ganit pillow, that's a sign nga maging single ka. Amo na. The Kagasto whole man sa life, your pilo whole man. Sige. Mga ka-action ninyo mga tiyan natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Karang adlaw, Disyembre 22. 3 days to go before Christmas. Advance Merry Christmas sa tanan, ha? Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon ang inyong news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo Merry Munchkin, Merry Christmas Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Champion Superpower with X10 technology. Kamot gaantos, nagbatik nga sebo sa kaldero, nabiling nga habon ara sa sudan mo. Dishwashing face mo pas ako. Joy with power bula, pow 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 power bula. Yes na hukas ang sebo, mag one wash ka. Ulala. Joy with power bula, pow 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 power bula. Yes na. Joy with Power Bula. Tanggal sebo at tirang sabon with one wash. Based on technical tests. Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon.
Yari ang nagapamatuod sang kaepektibo sang SED liniment. Si Jun, Tatay Jun tawag nila sa akon, di ulurosok, 70, bilya-bilyet. Mas maayo ganin nga mabatian nila nga ang ginapangambal, matuod. Kagaton na tilawan, na makapanugin kita sa insakto. Kaya nga ako niya, susubong. Ang ako nga palanghugot na sa batias ko nga, kuha na yan, mabay na. Kaya muna ang akon, mga pag-usar ko sila, nabatyagan ko, relaxing kaya kayo ya. Kaya muna, pero manugbakal naman ko kay ginhulam to sang migo ko, kay lain man ang pamatyag, ti ginbanyusan ko sa muna, ti kumpurnigin man siya. Panyawan Plus Herbal Capsule kag SED liniment. Himo sang SED Pharma. Distributed by SED Marketing. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ay makakatulong sa pag-boost ng ating immune system. Makakatulong din sa pag-maintain ng healthy skin dahil po ito ay potent antioxidant na makikita po lamang sa mangosteen fruit. Ang mangosteen xanthone, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ay may anti-inflammatory at antibacterial properties. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ay mabibili po sa mga drugstores malapit sa inyong lugar. All natural, original, Dr. Alfred's Pure Mangosteen. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permi lang butod ako dyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Istingan ko man, nagnami gid ang akong pamatya, regular ang akong pagpamuhi, wala sang hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka butika. Immune Tab, gawang Unilab, Zinc Plus Vitamin C, helps enhance immunity. Pabalik na tayo, 7 pesos SRP per capsule. Immune Tab. Unilab yan. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Immune Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sininga Christmas kag New Year, wala na ta nagapamensar kung healthy o kung hindi ang aton ginakaon kay kiss ama lang na. Ngirit-ngirit ka pa da, igo ka ay. Pangama ng gadaan sa aton lawas, magtumar sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kay kung magbiragid man ta kaon lechon kag cake, saka naman ang BP ta. Gani, magtumar na sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. The only food supplement nga may ara sang alkyl glycerols nga nagapabakod sang immune system para ang pagselebrar sang bagong tuig mangin madinuagon kag puno kasadya. Merry Christmas and a Happy New Year from Dr. Pinoy Squalene Capsule. Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.